tayo'y di na nagkita. Nadama ko ang lungkot kapag wala ka. Ikaw ang tangi kong ligaya at pag-asa sa buhay na puno ng problema. Ikaw pa rin ang naiisip ko kahit wala ka sa piling ko, aking sinta. Ikaw ang pag-ibig ng puso at damdamin ko. Magpakailanman ikaw lang ang ibigin ko. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong buhay kong ito. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang, sa puso ko'y nag-iisa ka lang. Ang alaala nating di malilimutan, kay sarap ng ating suyuan. Lagi kong natatandaan, maligayang araw nating nagdaan. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong buhay kong ito. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang, sa puso ko'y nag-iisa ka lang. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, buyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit. Ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision
courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.
In this time of great need, we plead you for your mercy for those who suffer the effects of Typhoon Odette, as we thank you for the many who were spared from its destructive powers. Up to now, many people are afraid. Many are anxious, fearing their loved ones are among the dead, and fearing for their future and safety. Those who are injured and ill cry for relief. Those who have lost their homes and their livelihood cry out in anguish. Comfort them and give them hope. Console their hearts and ease their pain. Lord, may we who are granted your shield and protection be given a pure heart to help them, to know what to do, and to have the compassion, fortitude, and creativity to do it. Move us to respond now to the urgent needs that cannot wait. Steady us to be there in the future as the victims of this disaster try to rebuild their lives. Give us the grace of generosity in our prayers and our contributions. We are all brothers and sisters. We are the work of your hands. Receive the dead into your love. Comfort the survivors with the power and protection of your peace. May we love as you love, and may we all find peace in this tumultuous world. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Amen. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios. Para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo, ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma, ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tungod sila naghigugma. Ini nga mga istorya maging inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios, kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayang adlaw mga abyan, kagyari naman kita sa aton programa mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi sang ordinaryo nga mga tawo, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag paghigugma sa isig katawo. Sa liwat ini ang inyong nga abyan sa kahanginan, si Sister Ameline Paglinawan sang Daughters of St. Paul. Malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Kagkasubong sang naandan, kaupod naton si Father Francis Perez, Kura Paroko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Mayang adlaw, Father Francis, kag welcome sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan, si Father Francis Perez, ang inyo nga abyan, kag alagad sa kahanginan, nga nagatamyaw gid sa inyo, sang maayo nga pagpamati. Karon, aton ihanda ang aton kaugalingon sa pagpangamuyo, upod kay San Pedro Canicio. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, imo ginpabakod si San Pedro Canicio, pari, sa birtud kag sa kaalam, agud iya apinan ang pagtuo nga Katoliko, paagi sa iya mga pagampo, itugot nga ang imo mga tumuluo, magpadayon sa pagpakilala sang imo ngalan, kag ang tanan nga nagapangita sang kamatuuran, magbatyag sang kalipay, kay nakita nila ini. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Kristo, imo anak kag amon Ginoo,
nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Amen. Aton pamatian ang drama sang kabuhi ni San Pedro Canicio. Ining kilalang Heswita na tawo sa Nijmegen, Holland, sang inibahin pa sang Alemanya sa Mayo 8, 1521. Sa edad ng 22 anyos, siya nagsulod sa Sociedad de Jesus o kon Society of Jesus, kag nagpakita sa iya nga pagkaalam kag pagkahimpit sa Espiritu. Siya ay kaduha nga apostol sang Alemanya, manugwali, kilala nga teologo, kag nagpangulo sang Counter-Reformation. Bilang isa kay Heswita nga pari, nga nagamit sa iya panahon sa pagsulat kag sa pagtudlo sa mga universidad kag mga kolehiyo. Upod sa iya madili mahangpan nga mga homilya, kag bantog nga katekises, ang iya pagkamanunudlo nagbulig sa iya sa pagpabalik kag sa pagpabakod sang Katoliko nga pagtuo bilang sabat sa mga Protestante. Maatha nga nakita sini nga santo nga matadlong lamang ang pagbago sa simbahan, kun una sa tanan ang pagbago dapat magsugod sa iya nga mga pari kag maghanda kag magpurma sa mga laiko nga may kapasidad sa pagdampig sang ila pagtuo. Sa iya madamo nga mga sinunatan, ang pinakabantog nagpabilin sa isa ka katisismo nga dagwa sang tuig 1560 nga nagdamo sang 200 ka edisyon sang nagahilapit na magtapos ini nga siglo. Si San Pedro napatay sa Freiburg, Switzerland sang tuig 1597. Gindeklarar siya nga santo sa bug-os nga simbahan sa Mayo 21, 1925 kag doktor sang simbahan ni Papa Pio XI. Ginadumdum siya tungod sang iya maayo nga pamatasan bisan pa sa debate kag sa iya pag-usar sang prensa sa pagtingob sang pagbuhi liwat sa pagkakatoliko pagkatapos sang konselyo sang Trento. Pare siya kag doktor sang aton simbahan katoliko kag ginasaulog sa iya kapistahan kada Disyembre 21. Mga abyan ato nabatian ang kabuhi sang aton santo kag dugangan pagid ini sang dugang nga pagpaathag kag pamalandong ni Father Francis Perez. Tuna naton subong ang kabuhi ni St. Peter Canisius, Jesuit nga pari kag doktor sang simbahan. Peter Canihes, Latinized Canisius, na tao sa Nijmegen, Holland, sang tuig 1521. Ang unang nga Dutchman nga nangin Heswita was a key figure in a counter-reformation kontra Protestantism. Manunudlo o kon teacher, preacher, diplomat, kag theologian. Ginkilala nga hammer of Protestantism. Grabe, no? Kung magsilita ng hammer, martilyo, no? Kag, ang ikaduha nga apostoles, second apostles, sang Germany, the most influential figure in the German Catholic Church in the 16th century. Nag-eskwela siya sa Universidad sang Lubin sa Cologne, sa kagustuhan sang iamay, kag nagkuha siya sang abogasiya. Apang, naglawig lamang ang iya nga pag-eskwela sang pilagid lamang kabulan, realizing, however, that he was not called sa sini nga karera. Gani, he took a vow of celibacy, kag nag-eskwela siya sa theology sa University of Cologne. Si Peter Faber, isa sa mga disipulo ni San Ignatius de Loyola, naghatag sang retreat, kag siya ang retreat master sadto.
kag nakatambong si Peter Canisius. Didto napukaw ang yabalatyagon samtang nagapamati siya sang retreat, kag nagsulod siya sa Society of Jesus okon ang Jesuit order. Ginordinan si Peter Canisius sa Roma sang 1547, kag nagbulig nga maestro kag subong man maestablisar sa kulon ang una nga Jesuit outpost. Ginkilala siya nga bantog nga manugwali, model religious, handa bisan diin ipadala, and to go anywhere, anything. Sang 1549, nagtudlo si Peter sa theology sa Ingolstadt, sa Sohr nga bahin sang Germany, where he counteracted the Protestantism doctrines and affected the religious revivals among the people. Sang tuig 1552, liwat nga ginpadala si Peter Canisius sa Vienna agud magtudlo sang theology. Sa sini nga lugar, labing hinigugma nga mga kauturan, bangod sang Protestantism, kag ang ila aktibo nga pagpanudlo kontra sa simbahan, 90%, 90% sang mga tao ang nagbiya sang ila pagtuo Katoliko. Halos ang kalabanan nangin Protestantes. Madamo sa mga monasteryo ang nagsira, kag wala sing bisan isa ka pari nga naordinahan sa sulod sang 20 anyos. Nadaog ni Peter Canisius ang tagipusoon sa mga tao. Paagi sa iya nga obra, sang iya nga acts of charity, ginatipan niya ang mga masakiton, kag permi niya nga ginaduaw ang mga priso sa ila prisuhan, kag iya ginbata kag ginabuligan ang imol sa ila nga kaimulon kag kapigaduhon. Ini ang naghatag sang inspirasyon sa mga tao, kay nagapati si Peter Canisius nga ang pulong sang Dios dapat ipangabuhi ini. His impact was such. Gani, isa ka tuig ang nagligad, he was asked to become a city's bishop. He refused. Kag iya man nga ginbalibaran, ang gintanay sa iya nga siya mangin provincial in his order. Abi nyo, samtang ginatunan ka ginabasa ko kabuhi ni St. Peter Canisius, nga ginoferan nga mag-obispo kag maprobinsyal sa ilang Jesuit orders, kung sa subong paninga panahon, kung ang isa ka pari siguro ang silingon nga maobispo, ambot, doubt lang ko. Siguro, gapinalumba no? Huwag sila kabalo, nga siling na dumduman ko sa tunguna, siling ni Bisa Portich, nga te abi nila mag-obispo mahapos, gaba sa Ginoo, kaya tubangon mong problema sang mga tao. Ako na iya ha? Okay, sa ako na iya nga pangunahuna. Labing inigugma nga mga kauturan, ginpadayon ni Peter Canisius ang iya apostolate kag journey, nga wala nagabatyag sang kataka kag kakapoy. Across Central Europe, nagpanudlo kag nagsermon siya sang doktrina katolika kag nagpatindog sang apat pagid kasanga sang Jesuit colleges. Diri nakita man ni Peter Canisius ang pagkaimportante, labing hinigugma nga mga kauturan sang mass media. He promoted the Catholic press to the best of his ability. Kutob sang iya masarangan. Ina sang iya panahon. Ang iya katisismo was reprinted over 20
o kung 200 times kaginlubad ini sa halos 15 ka mga lingwahe sang tuig 1558. Ang pagkaimportante sang mass media ilabi na gid sa aton panahon. Salamat sa Dios, may Daughters of St. Paul pa kita. Sang mass media, kag Catholic media, kag subong man, sa iya sini maukod nga tagpalamati, kag subong man, sa iya sini manog patigayon sa kahanginan. Sang sa Freiburg si Peter, he claimed siling niya isa ka bes. May pananawan ako, kag akon ini nakita nga may isa ka 4th century nga santos nga magatuhaw. Ang ini nagpamatuod, siya amo si Nicolas of Myra. Ang iya kapiestahan December 6. Who instructed him nga gambal sa iya isa ka bes nga bayaan niya ang iya life of travel kag journey kag magpabili na lang sa syudad. Peter Canisius obeyed. No? Aragid sa iya ang vow of obedience. No? Nagpati siya. Diri kag nagsugod siya sa pagsulat sang madamo nga mga volume sa mga libro. Initanan naglawig sa sulod sang 20 anyos. Katulad abi sang Catechism or Summary of Christian Doctrines kag iban pagid. Napatay si Peter Canisius sa Freiburg sang 1597. Kagin kilala siya nga santo, kagin canonize sang 1925. Depicted, makita naton siya nga nagasuksok sang robes of the Jesuit. Ang iyang ngalan Peter, halin sa Griego nga tinaga, meaning rock o stone. Sa labing hinigugma nga mga kauturan, amo ini, si Peter Canisius, Hammer of Protestantism. Kagayan masiling manakon sang una, nga Father of Mass Media. Ako na ni iya nga pagsiling iya, nga Father of Mass Media, bangod kay sadto pa lang iya, nakita na niya nga kinahanglanon gid ini sa aton sosyudad. Ilabi na gid subong sa sini nga panahon. Ang aton nga apostolate on the air. Gani, nagapangabay ako sa inyo. Pray for us. Ilabi na gid sa may mga apostolado sa kahanginan nga magpadayon ini, agud makaabot ang pulong sang Dios sa tanan, hindi lamang sa mga syudad, kundi sa mga duog nga malayo nga maabtan sang komunikasyon, paagi sa radyo, sa kabukiran, sa mga baybayon, kag bisan diin. Si Father Francis Perez, sa liwat nagatamyaw ka nagapasalamat sa inyo, sang maayo gid nga pagpamati. May God bless us all. Salamat gid nga madamo, Father Francis, sa imo matahom nga pagsaysay, kag dugang nga mga reflections sa kabuhi isang aton santo, si San Pedro Canicio. Ang iya kapiyastahan aton gina-celebrar matag Disyembre 21. Madamo man nga salamat sa aton tagpalamati, nga padayon gid nga nagasakdag sang aton programa, mga dagway sang paghigugma. Thank you and God bless you all. Mga abyan, tubtub sa madason nga simana, kag sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline Paglinawan, nagapasalamat sa inyo pagpamati, kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, mission partners, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sininga istasyon. Mahimuman kamo mag-contact sa sining address, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaes, Henares Streets, Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Iloilo City.
or cellphone number 0943-5410771. Kaupod sang aton santo, pangayoon naton ang bendisyon sang aton mahal nga Dios. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Ang akong tagipusoon nagakalangkag, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag. Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubo sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Malipayon nga pagpamati sa inyong mga kauturan. Mabatian naton sa sininga ikapat nga Domingo sang Adbiento, ang duha ka babayi, si Maria kag si Elizabeth nga iya pakaisa. Ipangamuyo naton nga ini nga panahon sang Adbiento maghatag sa aton sang okasyon sang pagluwas sang Dios sa aton. Let us celebrate the Word. Nagahatag ini sa aton sang kusog kag bag-o nga kabuhi sa matag pagpamati naton sini. Nagahugpong ini sa aton bilang isa ka simbahan, bilang isa ka pamilya nga nagapanglakaton sa pagtuo. O langit, ihulog ang tunog, mga galom, magulan sing matarong. Magbukas ang duta, kag patubua ang manluluwas. Mga muyo kita nga, sa pagtakop sang Adbiento, si Kristo sing minatuod, maglungtad sa aton kasing-kasing. O Dios nga amon amay, paagi sa pagtunda sang anghel, nakasayod kami nga ang imo anak nangintawo. Puna ang amon tagipusoon sang imo grasya, kag tungod sang iya pagkasakit kag pagkamatay, ipaambit sa amon ang iya mahimayaon nga pagkabanhaw. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 39, tubtob 45. Si Maria naghimos ka nagdali-dali sa pagkadto sa isa ka banwa sa kabakuluran sang Judea. Nagkadto siya sa balay ni Zacarias, kagiya ginabi-abi si Elizabeth. Sang pagkabati ni Elizabeth sang pag-abi-abi ni Maria, nagkibo ang bata sa iya tiyan. Napunan si Elizabeth sang Espiritu Santo, kag sa mabaskog nga tingog naghambal, bulahan ikaw sa tanan nga mga babaye. Bulahan ang bata nga imo ginadala, nga matabo ining dako nga butang sa akon, ngang iloy sang akon Ginoo, magduaw sa akon. Kaysang pagkabati ko gid sang imo pag-abi-abi, ang bata sa akon tiyan nagkibo sa kalipay. Bulahan ikaw nga nagtuo, nga matuman sa imo ang ginsiling sang Ginoo. Mga utod, ginapadayon naton nga ginahuptan ang kalipay sang Gaudete nga aton gindawat sang nagligad nga semana. Pamalandungan naton ang kalipay sang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Elizabeth. Padayon kita nga magpamalandong sa paggiya ni Father Jerivel Celestial para sa dugang nga mga reflections. Chaplain siya sang University of St. Lasal, Bacolod. Mayong adlaw kag welcome sa aton programa, Father Jerivel. Mayong aga mga kuturan, kag mayong aga Sister Ameline. Yari na kita subong sa ikaapat nga Domingo sang panahon sang Advento. Aton sa pamalandungan aton mga balasahon. So lapit na lang kita sa pagsaulog sang
bunag kung pagkari sa atong Ginoong Hesus. So our first reading today was taken from the book of the prophet Micah, chapter 5 verses 1 to 4. Si Micah, he was a contemporary of Isaiah. He preached in the southern kingdom from 783 to 693 BC. During the times of the kings Jotham, then we have Ahaz and Hezekiah. So ang background makuturan sang reading amo ini. So ang panahon niya, panahon sang disaster, political, social, economic disaster, no? Then there is violence, corruption, exploitation. Kalsubong man, di mga hari, weak nga mga personalidad, so incapable magpalakat sang ila ginarian sa pamaagi sang gusto sang Dios. So ang content subong, it is quite different, no? So negative yung background, pero ang yamin side, something hopeful, bala makuturan. So content, invitation to hope, maglaom. So una is, malaom, the future of Israel will come from the little village of Bethlehem. So naprophesy na ni Micah, no? Then, ang siling niya ba may babae, she is in labor, gives birth, and from the descendants of David. Nga, through adoption, maging bata ini mismo sang lahi ni David. Obviously, through Joseph. So, ang ngay katatlong ginhambal, siya maging leader, no? He was not simply a shepherd of Israel, kundi mismo nga siya ginalid mismo paagi sa gahom sang Diyos nga Amay, through the power of Yahweh. And lastly, ang ining Messiah, o Messias, he began the new world where all people will live safely and will have peace. Amo nang iya nga kaungdan. So, mo silingon, duwa ka bahin makauturan. So, the future of Israel to the woman, kagining pagabunagon, maging leader, nga may gahom sang Dios, kag mismo sa iyang panahon, ang mga tao may kahilwayan, kag may pagidait. So, that is our first reading today. Then, our second reading today was taken from the letter of the Hebrews, chapter 10, verses 5 to 10. So, ang kaungdan, taken from the last part of the part 3, sa nga ini nga letter, part 3 sa makuturan. So, ang content na mo ini, sige, thus I promise to do you will. So, ano na iya? Ang promise nga nga ti una-una is nga, paano ka mangin nga ma-please ang Diyos, no? So, first, din natin pangitaon ng first part na gambal. In thanking God, we offer Him words or symbols. Pero diriya, lain ang pamaagi nga ginahambal sa itong nga reading. So, siling niya, I know, my Lord, that you take no pleasure in incense or animal offerings. So, mangin maging konkreto ang iya nga pagpasalamat sa pagpapadayaw sa Diyos. Hindi lamang pulong, hindi lamang symbols, kundi nga mismo iya kaugalingon kay iya nga akto nga nahalad sa Diyos. Ang second part, yung niya, Christ has accomplished in Himself the words in Psalm chapter 40 verse 79. Siling na nisang Kristo o kung pinakamatas nga pari, here I am, I come to do your will, and thus abolish the old practice of offering sacrifices in the temple. So, again, simplify mismo sang second part ang ginhambal sang first part. So, in the person of God, nagdayo sa Diyos sa pagpati sang binubot sang Diyos bilang akto niyang pagpasalamat sa Diyos nga Amay. So, that is our second reading today. Then, our gospel today was taken from the Gospel of St. Luke, chapter 1, verses 39 to 48. So, ini ako, kabalo na kita, familiar kita sining nga text, visitation nga text mga kutura na. So, at least ma-figure out na natin kung sino ang stand sa visitation, no? So, ang kaungdan sini, katikal text to nourish faith and to show who Jesus is, kung ano gid man siya. Hindi bala mo na iyang ginahambal ni San Lucas. So, ang mga elements na makita natin, amoy ni number 1, sin of Las Jesus. So, unang isang element, greeting of Elizabeth. Siling niya, of all women, you are the most blessed. Nga aabi, masing kita tumakuturan, nga siyang pinaka-blessed. Pagi sa iya mismo, nagbuhat ang Diyos sa mga marvelous ng mga signs, kag o burai. Kaya ang masikat ang greeting nga iningay ni Elizabeth, pwede taman ni makuha sa Old Testament, no? Si Jael, from Judges chapter 5 verse 24, ginambala maini, you are the most blessed. Then si Judith chapter 13 verse 18, ginambalan maini. Pero siya, being the mother of the Savior, lain pagidya mismo niya. So pinakamataas, no? Nga paagi sa iya, gingamit sang Diyos sang mga instrumento sang kaluwasan. That is the first part. That is the meaning of the greeting. She was the most blessed. Then, ang additional nga word Elizabeth, why should I be honored by a visit of the mother of the Lord? Muna nang hambal ni Elizabeth. So, makuturan,
Amo man ini ang ginhambal ni David. Second Samuel chapter 6 verse 9. How can the ark of Yahweh come to be with me? Amo na ginhambal ni David, no? Subong man 3 months, ang 3 months nga bilang third element. Kalimbawa, si Mary kagang Ark of Covenant. So Mary stayed in the house of Judea for 3 months, di ba, no? Kaya ay kaanong nga bulan nagabusong si Elizabeth sa bisita niya. So mismo, ang Ark of Covenant nagstay man sa sa Judea mismo for 3 months man. Tapos sa second nga bahin sini, specifically, gimbato ni David nga may pagsaot, no? Second book of Samuel chapter 6 verses 10 to 11. Kag mismo, si Mary, paghambal niya, ang tiyan sa bata ni Elizabeth, nagtumbo sa kalipay, no? Nagkibo sa kalipay makuturan. So Mary is the new ark. Pagi sa iya, gindala mismo, ang ark gindala sa mga tao. Si Mary, gindala yaman si Jesus para sa mga tao. Ang katatlong element. Ikaapat ni element, Mary brings joy. Kabalo kita, Elizabeth shouts her joy. Ang baby, nga mo si San Juan Bautista, naglipan sa kalipay. The poor exult for joy also. Di ba, no? The Song of Mary. Makuturan, si Maria nagadala sang kalipay. Kay man siya ang ginagadala sang kabuhi. Jesus Christ. And last element is, Mary is proclaimed blessed because she believed and she trusted God. Amo na pinaka-importante nga gitawag sa nga blessed. Nagpati siya ka nagtuos sa Dios. Nga siya mismo maging instrumento sang kaluwasan. So, kung aton nga i-capsulize makuturan, everything again, hindi man everything, kundi almost of the sayings na makitaan natin sa ito Ebanghelyo, quoted from the Old Testament. So, ginakalimbawa, no? Ang mga Old Testament, may connection siya. Musilingon sina, in the person of Jesus Christ, siya ang fulfillment sa ginhambal sa Old Testament. Vis-a-vis man mismo, ngati may semblance, no? Ngati eventually na-actualize kag na-concretize ang plano sang Dios in the person of Mary, nga siya mangin iloy sa aton manluluwas. So ano ba lang mga puntos nga makuha naton? Gusto ko lang i-simplify makuturan ang mga puntos naton, no? Ang big role ni Mary. Una-una gid makuturan, 4 lang puntos pero may double siya. The first one is Mary, being a mother, siya? Selflessness. Selfless siya sa paghalad sa kaugalingon nga mangin iloy siya sang manluluwas. Sa ato mga panamakuturan, sometimes nasubuan man kita nga mag-observe bala. Labi nagig ko nagabusong abi ang masikalang at teenager pa lang. Ibang gani wala na ginaga panomdom mo, simple pahulog na lang gid. So manangin dalo ka, ginsudla mo ina pagkatapos nga problema, ginsudla mo ina nga realidad pero eventually i-give out malang gyapon. So wala pagkadalok man gyapon. Even na mga family kis nga masikat nga alang-alang pagbusong sa bata, pina-priority pa ang ngalan, the dignity of their name, their family, instead sa kabuhi nga ara sa tagwangkan sa ilang anak. Dira naton makitaan nga dubalingag sa selfish nga mga panimuot. So sa Maria, selfless siya nga magbaton sa ng responsibilidad to become the bearer of the Son of God. Nga gindala niya mismo. Tani mo man ang atong nga panimuot. Dadamo pa yung mga perspective nga kitaan naton ang atong mga pagkadalok. So sometimes we tend to prefer ang atong kaugalingon labaw sa iban nga mga tao. Sometimes gusto naton nga mas dako batono naton kontra sa iban. So pagkadalok manggihapon. So dapat ipabutang naton following Mary, we should be selfless sa aton man masarangan bilang mga tinugas ng Dios. Secondly, si Mary open sa kabuhi. So ang man nakita mga kuturan, ang tanang nga katabo sa aton, it is not a matter nga masigabala nga nag-transcribe lang without any reason at all. Nothing happens by chance. Tanan ay may direction. So sometimes sinabulubaliswa man kita sa Dios, sometimes ginakusi, sometimes makaagi kita sini para mismo makita naton ang totality kagkatahom sang kabuhi naton. Ang ups and downs naton, it makes our life more beautiful. It makes our life nga nagapasangkad pagid nga nagaspicing kakabuhi naton, makita naton the beauty and the essence of life. So sang sina ang mga circumstansya. So Mary open man siya, no? So come what may siya kabuhi, as long as kay klaro man sa iya, she has a God in her life. Tani kita man mangin open man sa sina nga gakaltabo sa mga kabuhi. The third one is the obedience of Mary. Free voluntary consent. Yes, I do. So naman ako sa kasal, no? Kung sa Mary naman, fiat, let it be done to me according to your word.
Kaya mo na klaro makuturan. Nga ti, ang pagkamatinumanon. Kung ato magani mismo nga pungkuan pangamuyo kita. So ang ato nga pagto mismo yan, nagaangot gina siya sa pagkamatinumanon. Obedience. So now we have set of commandments. We have set of precepts. Sa balay may mga layi. Sa eskwelahan may mga layi. Biskan nga makagto may layi nga nag-govern sa aton. So dapat nga sundo man naton ina. Pero ti, kaklaro man na sa aton, ang obedience bala sa kung ano bilang importante man nga, hindi man lang kita galing mangin blind obedience lang permi. Kasundo natin for the sake nga tungod kaging sugo sa presidente, tungod sugo ni father, sugo sa katarpulano nga may otoridad. Importante makita naton ang punto sa iya nga pagsugo. Nagakabagay bala ina sa aton, kay kita kabalo makita mag-discern what is good and what is wrong, di bala? Ti amo na tanangin naton, gimpasar gid man tod ang RH bill. Do you think maon gid man sa tanan nga Pilipino? Ginaon na iya sa mga tsupi kag mga tuntong mga kongresista, congresswomen nga nagbaton sang kwarta nga nag-yes nang sila dayon, di ba no? So wala, do you think batunon gid man asang dominant nga numbers ng Katoliko? Kay tungod gagin huo nila, di kabalo sila nga may kabutigan man sila gihapon gagin buhat. May pangdaya man sila gihapon gagin buhat. Kung tig-a ila tagi pusoon tila kalag, sa aton niya padayonon naton nga we stand mismo sa perspective nga natudlo sang Dios sa aton tanan. That is real obedience because we obey God, not men. Di klaro na makuturan. Di lang binunyagan, we have a basic kag primary obligasyon kapag tuman sa binubuot sang Dios, hindi binubuot sa mga yawa. Di wala no? Di matandaan naton. Obedience. Nga dapat nga klaro ina sa aton. Ika-apat nga punto, Mary offer service. Nag-offer sang pag-alagad sa pakaisang si Elizabeth. So servanthood. Ti amo man ang makuturan ang aton nga sundon sa iya no. So dapat nga ang pag-uon naton ang extension na is we concretize our yes to God. Kaya kis ama kasi katabi nga yes, sometimes ang yes naton it is not absolute. Sometimes ang yes naton maybe, sometimes ang yes naton probably, di ba no? So wala na butang sa tsakto bala. Dapat ang yes naton na concretize sa pag-alagad sa aton nga isig katao because that is the perfect way of manifesting our yes to God and yes to our brothers and sisters. So 4 points nga gibutang ko lang sa acronym no, do tatlo lang siya gani SOOS but tatlo lang SOS. Selflessness, secondly openness and obedience, and thirdly servanthood. So amo ini ang pagkailoy sang aton mahal nga Maria, iloy sang Dios. Kabay nga sundo naton ini nga panimuot kagitaman mismo magpreparar nga nagaprepare sang kauglingon naton nga na-dispose mismo sang kaubuton ka sa pagtuman sang binubuot sang Dios aton nga kabuhi. May God bless us all. Kagita mismo magkalangkag na gid sa pagkari sang aton manuluwas. Ang Dios magabendisyon sa aton mga pagtinguha kapag pangamuyo sa iya tanan. Madamo gid nga salamat Father Jerivel sang imo mga pamalandong. Subong man sa mga implikasyon nga imo ginbilin sa amon. Mga utod kabay pa nga ang pulong sang Dios maghatag sa aton sang kusog nga ipangabuhi naton ang aton pagtuo. Salamat liwat Father Jerivel sa imo sharing. Tubtob sa madason nga Domingo and God bless. Ang pangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, O Espiritu Santo. Samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon. Magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudlui kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kun paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, ukon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen.
Mga utod, mga muyo kag magsalig kita sa Dios. Padayon kita sa pagpaambitanay sang espiritu sang aton ginsaulog nga 5 kagatos ka tuig sang Kristyanismo sa aton pungsod. Magpanglakaton kita dira sa pagtuo, paglaom kag paghigugma, ilabi na sa siningtion sa aton Synod on Synodality. Pamatian naton ang isa ka ambahanon sa pagsaulog naton sang Year of Mission. Translation attempt by Father Dominic de Ramas, sang Diocese of Bacolod. Magpaambit sang imo pulong mag-aalagaan. Ang Birhen Maria ang mag-aiwag sa amon sa pagpadabdab sang kalayo sang misyon. Karon ginapasalamatan, 5 kagatos nga tinuig sang grasya. Kaisang misyon, amon bahandi, amon bugos nga kaugalingon, matambad namon nga pagtuo, ginatugyan tanan sa imo, o Ginoo. Ginapaambit sa kalibutan, pagkasantos at hidain kalusang Diyos. Kami makilala sa sinigot imaan sa among nga paghilong manon. Pagatus nga Ginoo isang grasya. Salamat, salamat, o Ginoo. Ang karon ginapasalamatan, 5 kagatos sa Ginoo isang grasya. Kaisang misyon, amon bahani, Amon bugos nga kaugalingon, matampad namon nga pagtuo, ginatugyan tanan sa imo, o Ginoo. Ginatugyan tanan sa imo, o Ginoo. Hipos na palangga ko, kag matulog ka na. Panahon nga ginmatan, kada mo sang kakulang. Di mahadlok ari ako, diri sa tupad mo. Gatinguha ga sakripisyo para sa buwas damlag mo. Kaayuhan sang banwa, hindi pag-alang-alanga,
kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka mensahe halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga waragwagan. Madamo gid nga salamat mga kauturan sa inyo pagpakig-upod sa aton sa sini nga programa. Balunon naton ang pahanumdum sa aton nabatian nga pulong kag mga balasahon. Pamalandungan kag puy-an ang labing importante nga ginatudlo sa aton pagtuo dira sa pulong sang Dios nga aton ginpamalandungan. Puy-an naton ang aton pagtuo. Hasta sa madason nga Domingo, kabay nga ang bendisyon sa aton mahal nga Dios magpabilin sa aton karon kag sa gihapon. Sa ngalan sang Amay kag sang Anak kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Pinares Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Lord, in this time of great need, we plead you for your mercy for those who suffer the effects of Typhoon Odette, as we thank you for the many who were spared from its destructive powers. Up to now, many people are afraid. Many are anxious, fearing their loved ones are among the dead, and fearing for their future and safety. Those who are injured and ill cry for relief. Those who have lost their homes and their livelihood cry out in anguish. Comfort them and give them hope. Console their hearts and ease their pain. Lord, may we who are granted your shield and protection be given a pure heart to help them, to know what to do, and to have the compassion, fortitude, and creativity to do it. Move us to respond now to the urgent needs that cannot wait. Steady us to be there in the future as the victims of this disaster try to rebuild their lives. Give us the grace of generosity in our prayers and our contributions. We are all brothers and sisters. We are the work of your hands. Receive the dead into your love. Comfort the survivors with the power and protection of your peace. May we love as you love, and may we all find peace in this tumultuous world. Our help is in the name of the Lord, who made heaven and earth. Amen. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 56 minutos na nakaligad sa taknang alas 4 sang aga. Mayong aga Pilipinas, syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, rehiyon sang Western Visayas, kakong sa dinman nga bahin sang kalibutan. Welcome sa takompletong tunan ng Bombo Report sa first edition. Subong aga sang Domingo, ang inyong makaupod si Bombo Franz Andrew Burgos. Magkop na kita tubtub na sa isang sininga aga. Kakita man na pagkopdan sa atong mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol reporters.
Mabatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian, matanaw pagi kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube. Please click ang subscribe kag follow kag makita niyo dirang live feed nga ginadulong namon sa inyo kag para mapalapnag ang mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang atong makuturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sang Domingo, Disyembre 19, tuig 2021. Kag para sa aton nga Christmas countdown. Malapit na lang, 6 days to go before Christmas. Kaglito kita sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Pinapatian death toll sa syudad sang Sipalay bangod sa Bagyo Det, nagsaka na sa 13. Pinapatihan nga ang latest tally o kung ang pinakauling records base sa mga casualties sa ining bagyo. Pinapatihan nga naglabot na sa 13, no? So let's hope nga hindi na ini magdugang pa o kung magsaka ang mga numero. No, but still, padayon to gyapon ang mga rescue operations sa syudad sa Sipalay. Kag sa pila pagit ka mga banwa kag mga syudad sa Southern Negros, no, sa may nabagatnan nga bahin sa nga probinsya, kay sila dito ang natamaan gid sa pagsulod ni Bagyo Odette. Kag sa kami na itong mga balita sa lokal, ginapatihan nga nagdangat na sa masobra 7,000 ka mga partially damaged nga mga balay sa Negros Occidental matapos maglabay ang Bagyo Odette. No, so subok ti partially damaged pa lang ang na-record, but wala pa gyapon ini natumod kung pila ka thousand o kung pila ka ginatos o kung linibo ka mga panimalay ang totally damaged. Ti partially pa lang, no, 7,000 na. How much more ang mga totally damaged? Oh, so base man sa makita naton nga damage, no, patapos paglabay ni Bagyo Odette sa may southern parts sang probinsya, makita naton kung ano gidya ka devastated ang pila ka mga lugar. No, mo sila kita devastated, pero tigid ang inagyan, no? Guba halos laban nga mga dagko nga mga establishmento, may mga porsyon nga mga nagkalaguba, no, kung maging panglupad sang hangin, tugas sang mabaskog nga hangin nga gindala ni Bagyo Odette. Kag sa tagapig na itong mga balita sa lokal, pila ka mga police reports kag mga insidenta nga nagluntad, no, kag mga police reports nga nabalhag sang patrol kaupod sa Quezon Carla May Defensor ato man i-checkeron ang sitwasyon subong nga adlaw sang Domingo, especially sa pila ka mga dalanon diri sa syudad sang Bacolod. Kag sa tagapig na itong mga balita sa nasyonal, kalitan nga gintugan ni Bagyo Odette, nagdangat na sa kabugusan nga 213.9 million pesos suno sa Department of Public Works and Highways o kung DPWH. So kabugusan pa lang na, no, hindi pa ina siya official tally o kung official data. O, base madugang pa ina, no, kay 213.9 million pesos pa lang ang ginatanaw nga damage. O, base let's lauman tapay na nga magsaka pag inakag magdugang ang nasiling pagining nga mga nagkalaguba. No, sa infrastructure pa lang na, no, magsiling kita infrastructures, mga buildings, mga balay, mga pagidabi nga mga establishmento dira, no, so amo pa lang na ang na-record. Wala pa ina natumod kung sa bahin sang agrikultura kag sa pila ka mga palangabuhian. Tingin ko magdugang ina ma $500 million na naguro. Let's hope nga hindi lagi kita dira maglabot, no, nga pila ka mga billions of pesos naman ang ginlastra o kung ginguba ni Bagyo Odette. Kaya sa duga pa nga balita sa isa kalagi, no, nga ginamando nanungod sa numero nga nagakapatay nga mga priso o mga persons deprived of liberty ginaduso sang Commission on Human Rights o kung sa CHR, no, ang kay because nga may pila ka mga records nga wala ni natumod gali nga may pila ka mga PDLs, no, nga mismo sa sulod sa pila ni ka mga district jail ang mga nagakapatay galing nga without any knowing balang sa bahin sa ilang mga mata ang ilang mga himata dito sa sulod sa prisuhan napatay na. Ting ibang ginaayo mismo sa Commission on Human Rights nga dapat maging transparent pag ng record
sa mga number of deaths sa sulod sa mga district jail para matumod kung sino ang mga ini kag kung ano ang gintunaan sang kamatayon. O tiyan mo na bala no, ang Commission on Human Rights naman, ari naman sila when comes sa pagpamalabag sa mga pila ka mga layi nga hindi nila magustuhan. Kaya sa duga pa itong mga balita, lito kita sa balita international. Japan na ginapreparahan ang posibleng nga pagsulod sang Omicron na variant. Subog halos tanay nga mga kapungsuran, may mga travel bans gyapon, wala pa gyapon na lift ang travel bans sa pila ka mga pungsod nga may pinakamadamo kaso sang nasiling ni kapanibagong variant kamo ang Omicron. Ting Japan sa may Asya nga pungsod gapreparar man no kay base pa lang bala nga sa nagliga dati sila ni danang epicenter sang infection. Subong hindi man nila gusto ni maliwat nga sila gyapon naman ang eye o kung apple of the eye. Ato na karon diskusyonan ka po daton sa Bombo Samurai correspondent no sa kay Sir Josel Palma. Ibaluon to naton karon no, kung ano ning ilang mga preparasyon dito kag kung ano ni ang mando sa Japanese government na anungod sa sining pagtuhaw ni Omicron variant. Amoy na mga pangunang mga balita kag posibleng magaluntad samtang nagapangalaga ng Bombo Reports sa first edition. Time check, 3 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang aga mga kabombo. Before kita magpadulong sa mga balita kag sa sitwasyon subong nga aga, dire kita blanay sa maayo nga balita no. Before kita padulong na sa aton ni Grand Draw no. Aton na sa mga kultura naton bing curious gyapon no nga gusto gyapon magpasakop sa nagapadayon nga promo sa Bombo Radio ang 1-2 panalo part 20 promo. Araw-araw bali-bali pa premyo na, may cash, siyahan pa. Patayon lang gyapon sa pagulog sang entry sa atong mga kulturan dira no nga bag-uhan dira bing gusto man mag-intra ing ibanda nato nga mga kulturan. Wala pa ni kabalo sa mga dynamics no kon sa mga mechanics no mechanics ni no nga before ini magpahulog sang ilang mga entries no mga mechanics ni nato no te ang para maganahan pag ikaw mo magubra sa madamo nga entry ang total ako ang grand prize no sa surprising ini no ti makibot gid kamuya 1 billion pesos cash para sa grand prize no sa December 25 na ina Sabado ng adlaw no ulihi nga Sabado sang December 2021 di before ya magbulag ang tuig kung maswertihan kaya Merry ng Christmas mo happy gid ang imo nga New Year. Hindi lang ya happy kundi 3 times ya nga happiness. So muna pala no so sa aton subong mga kultura no maghulog kamo sa inyo ng mga proof of purchase kay sa Grand Draw may pagapilion 4 ka mga winners no isa sa 50,000 pesos per regional winner no ang regional winner naton nagikan sa Luzon sa NCR o National Capital Region Visayas kag Mindanao. Ang first prize 15,000 pesos. Ang second prize, 10,000 pesos. Ang third prize, makakuha sang 5,000 pesos. Grabe, no? Ting regional winner ya sa Grand Draw dati, may 50,000 pesos na ya for sa Grand Draw mga kabombo. 50,000, and then 15,000, 10,000, kag 5,000 pesos. Grabe, no? So, syempre, paspasin nyo pag-ubra, kaya hindi nato nyo mapaktan ang aton nga swerte. Kaga sa aton nga mga daily winners, no? So, padayon supot man ning paghulog nila, no? Kay base pa lang, masila ang maswertihan man nga magabutan. Sa aton nga mga winners, no? Sa aton nga mga daily winners, especially sa mga nagahulog, dirado adlaw, no? O mga mas damo ang ilang entries, no? Sila ang makaswerte nga magabutan makabaton sa premyo nga 1,150 pesos. No, sa kada adlaw niya kami ari kita diri 15 ka mga winners from Monday to Friday. No, 3 ka mga winners sa isa ka adlaw
hasta sa Lunes, hasta sa Biyernes. Titag 3-5 ka adlaw, no? 5 times 3, 15 winners. Kada isa na makabaton sang 1,150 pesos. Inclusive dire ang 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang gift pack o kon grocery goods. Nga nasulod pa sa balde sang Orocan. Way na labot, di ka na yawang bitbit. Babit-bit ka na lang sa balde mo. Yung balde mo, may unod na yung mga grocery goods. Imaginable, no? May balde ka na, may grocery goods pa sa sulod, no? Tapos, ang balde mo mapuslan mo gid na iya. Basta Orocan dahil niya, tibakot gid na iya. Ano pa na isang unang nag-sponsor rin sa ato ng Orocan. Kung saan pabla, loyal na katama. Kung sa ato ng mga promo mechanics, no? Ang inyong sobre, sulatan nyo ina sa inyong pangalan, address, pirmahan gid, contact number, proof of purchase, ang week number, for example, week number 5, on week number 6, no? Tapos ang title sang promo, Want to Panalo Part 20 promo, kagang pangalan sang istasyon sang Bombo Radio o kon Star FM. For example, Bombo Radio Bacolod o kon Star FM Bacolod. No? So sa mga lapit diri sa aton sa Negros diri ang Bombo Radio Bacolod kag ang Star FM Bacolod. Pero mga kabombo, kung malayo gid kamo sa inyong mga lugar padulong diri sa istasyon, hindi kamo magkabalaka. Kay may mga designated drop box centers nga ginabutang dira ang drop boxes, no? Nga may pangalan nga Want to Panalo Part 20 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Makita nyo dira, no? Kay ginalawag kag isa pa, pabati kamo dire sa Bombo Radio kag mismo siya sa Star FM man para maibaluan nyo kung diin ang mga drop box centers. Bantayan nyo gid, tutukan nyo gid, no? Para kung layo kamo dira o kung lapit, may options kamo, no? May pilian kamo bala kung diin kamo mahulog. Kag sa mga atong mga kulturante ang mga aton nga mga sponsors, no? Ako ng mga proof of purchase, amo ni ang Silver Swan Sukang Puti, sarap asim. Silver Swan wow sarap all-in-one seasoning, siguradong wow. Kag isa ka empty stand-up pouch o kung ang imo nga proof of purchase, isa ka empty stand-up pouch o kung label sa Silver Swan Vinegar plus 1 empty sachet ng Silver Swan. Wow sarap! 8 grams o kung 4 grams, equivalent na ina sa isa ka entry. Kag sa aton nga Orocan, maayos ang buhay mo. Ang iyaning proof of purchase, isa ka sticker o kung coupon na may napagkit sa tanang nga Bombo Radio promo titles. Kag ang product tagline sang Rexona. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Ang proof of purchase ni isa ka empty sachet sang Rexona Dio Lotion. Sa bisan ano lang nga variant, kag isa ka empty regular sang Rexona o kung Junior Roll-On. Sa bisan ano man nga variant. Kag dugang pagid, no? Ang Alfonso Brandy gets ang lasang hanap mo. Ang proof of purchase ni isa ka bottle cap o kung ang tansan bala. Sabi sa ano nga size ang light, platinum, zero o consolera. Pero drink moderately lang mga kabombo, ha? Layo pa ang Paskwa. Kag sa atong mga regional sponsors, no, product ang produkto nga o kun ang sponsor nato na muni ang R Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Isa ka coupon for every 100 pesos purchase ng jewelry, watches o kun bisan ano lang nga pawned item. Kagapra sa aton nga panyawan, set panyawan, basta panyawan, manunggal. Sa empty blister pad o kung banig. Sang panyawan luyang dilaw plus mangosteen, makabuhay food supplement capsule o kung panyawan banaba o kung garlic plus makabuhay food supplement capsule. Ano pang ginaulat nyo, no? Hindi ka mo liwat magkalipat sa pagsulat sang inyong mga pangalan, address, pirmahan nyo gid, contact number, proof of purchase, number sang o kung week number, title sang promo, ang Want to Panalo Part 20 promo, kag ngalan sang Bombo Radio Station, for example, Bombo Radio Bacolod o kung Star FM Bacolod. Para maging valido ang inyo nga mga entries kay kung ikaw ang nagabutan nga hindi man valid ang entry mo, kanugon lang. So mga kabombo na paginaulat nyo, kay nagalapit na ang adlaw sang aton nga grand draw. Magpay ng hinay, paspasinis pag-ubra sa inyong mga entries, kag maghulog na para makuha ang nagalupok, nagakinang nga isa
ka milyon ka pesos. Time check, 12 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sa aga. This time, ato na nibalikan na patrol kaupod sa kay Bombo, Carla May Defensor. Chikero na nato ng sitwasyon sa Bacolod sa subong adlaw sang Domingo, no? Kadasig lang gid sa ginadlaw, dugi na panghunos lang gid ang inuras. O dugay, kung saan pa doon na misok lang kita, no? Nga Pasko na dugay kag magasulod na kita sa 2022. Sige, balikan na to ng patrol ko kay Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning. Please come in. Yes, Bombo, live kita dito sa San Sebastian Cathedral, no? Sa Tubang mismo, sa San Sebastian Cathedral, Bombo Andrew, tisubong nagasaulog na sa second mass, sa simbang gabi, Bombo Andrew, no? So, ang first mass diri is 3:30. Sa subong 5, no? 5 nagsugod ang ikaduwa nga simbang gabi, Bombo Andrew. So, subong makita na diri nato, nga pwede na maagyan ang tubang sa San Sebastian Cathedral. Igagain na mga 3:30. Ang mga around 4 Bombo Andrew hindi na maagyan bangod man nga ang mga tawo hindi sila makasulod sa sulod sa simbahan bangod nga nagsugod na kagbuta na ang sa sulod sa simbahan Bombo Andrew. So, sa subong ara na sila sa sulod kag matawhay na diri ang dalan pwede na malabyan sa salakyan Bombo Andrew. Okay, pero Bombo Carla, kaina sa pagpadulong mo sa may dalan Lacson dira bala? Which is bala sa may isa ka hotel dira kag sa tupad sa provincial capital. Maapoy din na maagyan. So kagaina hindi pagkikita nakaano Bombo Andrew, no, kay diri kita nag-agigid sa may Lacson. So wala pagid sa gihapon, no, na agyan bangod man nga kay ti maalang-alang pa ang mga kuryente Bombo Andrew, no, kay ti nakumbahan. Ano pa do rawit pa sa dalanon Bombo Carla? So, amo pa na ang ila sini nga ignatinloan naman siguro Bombo Andrew, galing kiti wala lang anay ginpagyan kiti syempre ano pa no, gina-cleared pag nila ang area way labot sa kuryente mera pag sa mga kahoy, pero ang kahoy amo ang ginuna cleared Bombo Andrew. No, kaya kagabi na labyan tato nga ginamat-amat na nila pang utod bala Bombo Carla, ginapang utod nila sa gagmay nga mga portions para hapos bala kwaton kag mapaigo nila sa mga trucks. So grabe pa na mismo ang kalita ni Bagyo Odette, pat subong kasala na dala sa inyo ginatinugan. Kanami na da sang imo nga ano ni ang simbahan dra no? Palibot mo tabla Bombo Carla kasanag na dra subong. So tidon damo na dang tawo nga nagapadulong na. Yes, Bombo Carla. Kinagapidback kita. Sige no. Pangod man nga ang audio sang at sa simbahan nagasunod. Oo no. So Sige. Yes, sa Bombo Andrew so mo na no, masanag na ang palibot sang public plaza. At the same time diri man kiti mayara man sang suga no ang San Sebastian Cathedral Bombo Andrew. Pero damo man Bombo Carla nagapadulong? I mean sa Guadra bala? Damo man? Yes, Bombo Andrew, madamo sang nagapadulong diri no amo na gani mga around 4 kagaina. Wala pa na diri naagyan. Bagod nga ang tawo nagapundo danay no sa tubang sa simbahan. Kaya hindi ini sila makasulod kay bangod nga ano ang sulod no magutok na ang okon mera na sang nagapungko kay ti ang susulodaan sa simbahan Bombo Andrew no. One seat apart. So amo na nga hindi makapasulod gid sang damo susulod sa simbahan Bombo Andrew. Okay. Well, ano at least bala ikapila na ni nga adlaw, ikatatlo, ikaapat na no? Yes. Yes, Bombo Andrew, ika-apat ng adlaw. Kay 16 nagsugod, no? Simbang gabi. Yes, Bombo Andrew. Kadasig lang, no, Bombo Carla? Tidugay-dugay, makakanta ka na pilis na bidad? So, wala pa lang yung Bombo Andrew. Yan, nagatungtong ang December, no? Pilis na bidad na? Yes, Bombo Andrew, nagatukar na ang pilis na bidad. Pero at least, Bombo Carla, may mga personnel sa police station 1 nga dira? Yes, Bombo Andrew, no. Ever also sa nagsugod ang simbang gabi Bombo Andrew, ang area sa San Sebastian Cathedral may aragid sa presensya sa kapulisan na Bombo Andrew. Mayo gid ina no para ma-maintain bala Bombo Carla ang peace and order dira bala. Kay subong paniempo may areas daan subong Bombo Carla diri sa syudad sa Bacolod nga wala paghihapon sang kuryente. Kay kung ikaw yang deboto man nga gusto mo yang magsimba nga kay syempre kaagahon pa mabangon ka way suga nga delikado sa lagyan mo, hindi nato nyo mapakta ng mga pinsar sa mga laing ginhawa Bombo Carla.
nga mo gid sakto ginaabang Bombo Andrew no, so dapat talangin no ang police visibility gid Bombo Andrew bangod nga madamo sang nagagwa sa panimalay para mag-attend ng simbang gabi. O insakto gid na no kay subong daan Bombo Carla, tradisyon tani mo, ang simbang gabi tradisyon ta iniya. Ari ni sa espiritu sa isa ka Pilipino nga every December 16 before mag Christmas Eve nagapatigayon gid sang simbang gabi sa sulod sang siyam ka adlaw. Yes. No? Tay ang kadamaan sa aton nga gusto gid magsimba kung kagaw miskan ano pa niya Bombo Carla ka temprano pa magbangon niya kaga ano diya ka tuyo pa mabangon niya mo para magsimba lang. No? So tay ang problema subong sa aton ang kuryente. O halos tanan biskan di kita Bombo Carla anay magbalikid bala may iban tuod ka mga barangays nga may mga kuryente na. Pero ang iban niya nga do medyo kung saan pa bala do medyo delikado kung isipon naton amo pa yung mga wala kuryente. Sa may sur na bahin Bombo Carla ilisipon lang ang mga barangay sa may kuryente na, no? Sa may north swerte ng ibang mga barangay kay nagbalik na. No, tingin na panawagan naman daang Central Negros Electric Cooperative man no nga nagahingyo ang pila natong kamakuturan nga may mga nagagamit ni sa mga nebulizer kung ano pa nadala Bombo Carla nga ma-consider nga mga life support nga naga-depend man sa kuryente. Subong no kaya ang kuryente subong sa sininga Pasko amo na nagatag bala Bombo Carla kasanag kag kung wala kuryente hindi ni kasigang Christmas lights hindi nato ma-feel ang Pasko Bombo Carla. Abugid gani Bombo Andrew no galing kay bangod man sa madamo nga mga poste nga mga nagkalatumba dekade diri sa syudad sa Bacolod pwede pa no madamo man sang poste tuod nga nagkalatumba pero madamo naman sang mga na-providean sang kuryente pero ang iban nga part sang Negros Occidental Bombo Andrew wala sa gihapon bangod nga madamo sang mga kuryente nga nag-ako na madamo sa mga poste nga nagkalatumba kaga na mga kuryente nga natumbahan sang kahoy Bombo Andrew. Amo gid no, especially sa may south nga part bala Bombo Carla sang province. Kaluluoy itong mga kultura naton, no? Isa pa daan kay wala kuryente didto, grabing damage nga gintuga ni Bagyo Odette. So giban to sa atong mga kultura to nagapanawagan sang bulig. Kung sino to ang maka bati to sa ila, no? Nga gahingyo sila sang ila to nga kinanglanon didto, no? Nga sila tong masalbar. Kagang ila nga mga mata nga nagkaladula Bombo Carla. Amo gid gani Bombo Andrew no te nagikan nagikan kita sa may area sang Kabangkalan so grabe gid blackout dito Bombo Andrew wala gid sang kuryente bisan na sa subong wala sang kuryente sa area sang Sipalay Candoni Kawayan may ara gid sa gihapon nga hindi pa ini sila o kung wala pa ini sila sang mga kuryente Bombo Andrew so madamo na gani sa mga pumuluyo man sa mga area nga wala sa nga kuryente. Ini sila no? Nagmayara sila sang genset. So paamot na lang hindi gani donation na lang no para at least nga may matugong sila sa genset nila. Pag makahatag man ini sila, makasupisyo man ini sila sa ila sinitag kapumuluyo man para maka-charge sang phones Bombo Andrew. Kasi ang mga mobile phones amo gini ang ila sini nga kinahanglanon kay madamo gid dapat sa ila sini nga kontakon kay madamo magani sa naga-contact sa aton o galing kay hindi man kita makahatag full information pagod hindi kita kakuha information dito sa area mangod nga wala sang kuryente kaga wala sang signal Bombo Andrew. Insakto gid na Bombo Carla no mabatsagan tagi kung anong tong kabudlay sa ila no bati ko do ang Philippine Coast Guard kapon do naglibot ni sila no? Paagi sa aerial inspection. Especially sa dito nga mga area Bombo Carla. Yes, Bombo Andrew. So kagahapon nagpatigayon sang kagahapon ini sang hapon no nagpatigayon sang aerial inspection ang Philippine Coast Guard sa bilog nga Negros Bombo Andrew. So una ini nila nga ginpatulungan ang mga area sang Kabangkalan Ilog Sipalay Bombo Andrew ti makita gid no nga nalikop gid sang tubig ang area no do amo gid ni ang mga area nga nagtaas gid ang tubig kag natiner gid ang tubig sa pila ka adlaw sumugod sa nga nagyas-yas ang bagyo nga Odette Bombo Andrew so dutay lang gid ang makita nga green nga area ang kalabanan nga makita is brown no bangod man nga
sa baha Bombo Andro ti amo man na ang ginalalain man sa mga kauturan naton ngayara sa south nga bahin sang Negros Occidental. Bangod nga baha pa sa gihapon, wala pa nag-subside na pero hindi gid tanto nga naubos gid ang tubig Bombo Andro. Okay, tsakto gid din na, no? So, hasta subong dito gabi na paghapon, Bombo Carla? Yes, Bombo Andro, nagabinaha sa gihapon ang area sang Kabangkalan, Ilog, kagang sa area man sang Sipalay, ti mga talamnan sa mga pumuloy dito, ti gid no, na taasan gid sang tubig, Bombo Andro. Oo, okay, sige. Yes, Bombo Andro, pamatian bala nato no, ang pakayagi kay Captain Ludovico Libreya. Nagkandak kami area survey and assessment sa affected areas dito sa Southern Negros, specifically sa Kabangkalan City and Ilog. So sang dito kita sa sa Kabangkalan. Sir, kamusta? Nakita natin nga medyo nag-subside na ang baha. Pero sang nag-proceed kita dito sa banda sa Ilog, may gyapon mabaha gyapon ang area. May mga balay pang submerged sa tubig. Going ang conduct sang rescue and assistant ginimo sang aton mga personnel dito sa Kabangkalan and Ilog. Although ang Kabangkalan nag-subside na, so direct nato ng aton mga personnel nga mag-proceed sila sa Ilog. Kay damo ang mga residente dito nga pangayo assistance sang rescue assistant. Pod nato ng ang Philippine Army, mga rescue sang Philippine Army. And the same time nagkuan man kita ginjive naton ang pag-distribute sa mga ready to cook foods with coordination sa aton Philippine Coast Guard Auxiliary. So nagdala ang mga team naton dito, more or less mga 60 boxes of noodles na ginatag naton sa mga naapektuhan sang baha dito sa Kabangkalan at sa Ilog. Balik ta sa aerial assessment review. Kamusta ang tiyempo kanina, sir? Actually, ang tiyempo dito sa Kabangkalan and Ilog nami ang panahon. So, amo lang nagaling ang Ilog, medyo kuwan pa sa tubig. May flooding yapon. Sa mga panimalay, sir, pila ayhan ka percent ang damage sa mga nakita niyo sa mga nag-inspect? Actually, with regards sa damage, hindi pa natin ma-estimate kung pila ka percent ng damage. Siguro ang mag-identify na ang local government units. Actually, ang aton gingamit nga air asset, iyan isang Philippine Coast Guard bago lang na nato na acquire nga air asset. So maayo kay may ara ta air asset nga magamit in case nga may mga ara kita conduct sang aerial survey diri sa aton na so diri sa Negros Occidental. Mga pila ka bilo ang pwede makasakay da, sir? Kagina more or less siguro mga 10 person kami on board sa PCG 2801. So okay man ang conduct sa aerial survey. So may dugang ka pa, sir, sa amoning topic na? Ang duga ko siguro nga kung sino man dira nga willing nga mag-atag sang assistant or mga pagkaon, clothing sa aton mga affected nga mga family sa Southern Negros. Mas mapan siguro nga diri sa opisina natin pwede nila i-drop diri para at ma-transport natin dito sa Southern Negros. Aton Philippine Coast Guard Auxiliary siguro mag-proceed sa Municipality of Ilog. Kag mag-distribute pa siguro sa mga ready to cook foods. And the same time ang aton personnel, may augmentation personnel kita alin sa Coast Guard District Western Visayas
So sila ang mag-augment sa aton mga personnel dito sa sa ilog. Depende kung pero ang siguro basi mag-request ang taon sang Sipalay kasi siyempre considering may ara pa sila mga missing mga resident dito. Bobo Carla. So, babadro mo to ang pahayag ikan kay Captain Lodovico Librilla regarding sa ila siningaging patigayon nga aerial inspection kagahapon na babadro sa north kag south nga bahin sa Negros Occidental. So, gabi man kay makian mo man bala mo Carla kung ano ni ka damage bala ang gintugan ni Odette kung ara ka sa ibabaw kay para makitaan kag matumod pagid bala kung sino ang lugar o kung banwa ang posible bing matagaan pagid o kung mapadangatan sang bulig ni mayo gid na dapat may mga sufficient kita dapat nga mga assets man bala especially sa ato ning mga ahensya sang gobyerno para mapasanyog pagid bala nila bumukarlang ilan ning mga operations kag mapadasig pagid ang ilan ning mga trabaho Bombo Carla. Yes, sakto gida Bobo Andrew So mayo man kay makita man bala kung anong area ang pwede pa makagpuan sang rescue para at least ma-rescue pag iban nga wala pa na rescue mga nagliligan at daw Bobo Andrew tigiban niya daan na sa babaw atog na lang ini sila nagatiner nagahulat sa rescue so mayo man yung naging patigilan sa aerial inspection para at least matumod man kundi pagid ang may mataas nga level sa tubig Bobo Andrew. So insakto gid din na sige. So far, Bombo Carla, kamusta rin sitwasyon mo da? Sige po, na Bombo Wala mag-inulan? Wala nag-inulan? Yes, na Bombo so far, wala naman inulan sa subong. Mayo naman ni Bombo nga wala nag-inulan. Para at least tayo yun ang pag-upra sa mga lineman, Bombo sa mga kuryente, para mabalik na ang kuryente diri sa may Bacolod at the same time man sa Negros Occidental Okay, sige So tayo bantayan ta naman da kagakapon tayo naka-experience kita dan sa pagtupas ng ulan. Bobo Carla. Pero madatig lang Bombo ang experience nga naton nga pagtupa ako nga ulan. Madatig lang pero sige hapon naka-experience na promo na lang gid na sa aton sini nga mga kauturan. Kaya liwat-liwat ini naton para siya maging safe man bala. Hindi pa kabagsag sa prangkaso. So, protektahan din natin ang ating muna ka na yung balbla nila, Bombo Carla, before nagabot ng Pasko, temprano, pa kita nakabatong Pasko, amuni ang halit ni Odette, Well, para sa aton, correct, pero sa aton, blessing naman ni nato, blessing in disguise man ini, Bombo Carla. Kay ang ini nga mga kay gayunan do halos kada tuig ni naton niya ma-experiensyahan ang binagyo sa aton, Bombo Carla. Before ya mag-end ang 2021, before mag-end ang kada tuig, may mga memorable ginaperme, Bombo Carla, nga ginabili ng mga ang bagyo sa aton. Ang puro gida bagyo, gida Bombo ang nagabilin sa nga memorya para sa tanan. At okay lang niya kung mahinay o kung agamay lang ang halit, pareha sini sang Odette nga ni bagyong Odette, kadako gid sa iya sini nga halit Bombo hindi lang diri sa Negros Occidental, nakahalit man ini siya sa area sang Siargao, Bombo Correct. So, ang isa naton kautod Bombo titungod nga katapo ini siya sa Philippine Coast Guard, at dito ini siya na-assign kag gindulungan ng pumuluyo sang Siargao sa mga needs Manila pagkaon food packs Bombo sa aton diri nga mga kauturan sa Negros Occidental for sure may ari ini sila pamilya nga yara man sa Siargao Bombo So Bombo pamatian dala nato ang pahayag gikan kay Ensign Francis Loren Balboa. Dispatch lang kami pakadto dito sa may Siargao para personal nga ipalabot ang mga na tipon sa nga mga relief supplies, mga relief goods para sa mga kauturan dito sa bayan sa Siargao nga tikabalo man kita sa balita ini pag last man ni bagyong Odette nga amo matug isa sa lugar sa may Southern Philippines nga naapektuhan gid sang nasabit nga bagyo Bombo Grace. Ay sa Manila sa Bong. Actually pag abot gid daton dito sa may
airport sang Siargao, diri man actually sa Manila na orient na kami. Nga pagabot dito, wala gid ya signal. So mga nag-travel kami for almost 2 hours para dito sa Siargao. Actually pagabot ni damo dito Bombo Creek before pa maghugpa ang eroplano, guom kag nagapulo pa na liski, pero somehow medyo nagkanakanin na ng sitwasyon dito. Hindi na siya siling nagainulan pa sa mabastog. Pero pag abot din naman dito, tama ka, kung taon mo ang palibot, tama kamingaw. Kay sa loob pa lang, before pa nga sila hundreds of meters pa before nga maghugpa ang eroplano, nakitanta ang mga kakahuyan sa palibot. Hindi na siya siling green. Wala na siya ang mga kahoy dito, wala na siyang dahon, puro na nataran sanga. And mostly, kaya ang sa palibot nakita natin dito, mga lubi, saging, kasagingan, wala, hapay gitanan. Ang mga panimalay, swerte na lang sa mga konkreto ang mga panimalay dito. Kita gidalin sa babaw nga kasubo sa sitwasyon sa mga kultura natin dito. Hapay gitanan, balay, mga kahoy, tanan nilang ang mga palangabuyan, wala. Kagbisan pag-abot naman sa airport, pagpanawag naman sa aeroplano, tama kami now, Bobo Grace, tama kami now. Nga ikaw, mabatsagan mo dito ano kumugat sang balatsagon sa palibot. Ibig ng airport nila, white na ka salbar, rumpag ang kisame sang building mismo sa ilang airport. Kag mo na mga tao nga ato dito, nag-cater lang sa Japon sa mga nag-inabot nga mga aircraft halin dito sa Manila. Kag nagpadala sa bulig dito. Nahatagan kami sa Sans Bombo Grace nga maistorya mismo ang mayor sa Banlasan del Carmen. Kay ato sa sentro di bali, pag sa airport, balisakop na siya sa Banlasan del Carmen. Kag amo na siya ang pinakalapit nga lugar or banwa nga una gid namon makadtuan pag-abot namin sa Siargao. So naistorya natin dito si Mayor Baby Coro sang Banlasan del Carmen, Siargao. Kag according sa iya, sa 20 ka mga barangay nga nasakpan sa Del Carmen, mostly ang mahambal niya lang gid nga tama ka minimal sang nasalbar sa aton nga mga kauturan. Pero sila nga pala nga buyan kag sa ilang isaran. Amo na nabawa nila nga problema. Pero ginapasalamatan niya lang gid nga as to the reported nga mga casualties negative. Sa iban nga mga banwa, sa iban nga mga lugar, may ara sang mga reported yung mga casualties ng paghahambala naton, pero wala rin kita nakakuha din sa exact or complete nga data. Kaya isa pa sa ginhambal niya, sa 20 ka mga barangay, sakop sang Siargao, isa lang ang din-personal lakad to. Kaya balid na sa Parisio Bombo Grace na isla siya. Kabudlay sang means of transportation pakadto dito, especially nga nagalain ng panyempo. Pero kaya nagitimuan pakadtoan sa pila nila nga mga kopdanan sa munisipyo. So, kahulag pa sila sang update. Pero ang na overall, kita ang mag-assess, kita ang maglantaw dito kasi personal nato nakadtoan ng area. Mabugat sa balatsagon. Di pa na mga tao nga sa palibot na istoryata. So, makita mo may yuhong. Kasi dukad na sa mga Pinoy bala, bumubugat na bisa mo ng maglabay sa aton nga mga disaster o hindi nga mga trahedya. Dumakuha pag gyapon naton yung maghihong. So, muna makita natin. Bombo Carla. So, Bombo Andro, amo to ang pakiyagi kay Ensign Francis Doran Balboa regarding sa pagpadulong man sa Philippine Coast Guard sa area sa Siargao, Bombo Andro. Grabe man, no? Si Anay Bombo, no? Ato man din mga kaupod man, subutin man, batian na nato, no? Kagang natin subong Bombo Carla, at ito siya na-assign, supposedly, hindi siya tani sa Negros, no? Yes, ang Bomboano, sakto gid, no? Supposedly, diri siya dapat sa Negros o galing kiti tungod nga madamo man sang kung madamo man tuod sila pero madamo man sa ila sini nga ginkagtuan na Bombo Andrew, no? So mo na tunga lang gid Bombo Andrew. Gani man, sige, no? So Bombo Carla, bantayan ta naman no? Mga latest updates subong nga lakat sang mga tali diri sa aton sa Negros, no? Di balantayan gini. Base bilang magsaka ang number of death tolls bilang Bombo Carla. Sige, Bombo Carla, thank you, good. Yes, Bombo Andrew, sugikan diri sa San Sebastian Cathedral. Ini si Bombo Carla may defense para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Assistant overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Madamong salamat kay Bombo Carla may defensor live sa patrol. Tapos gidulong sa ato na pila ni ka mga update natuhoy sa Bagyo Odette.
Time check 97 minutos na nakaligat sa taktang alas 5 sa aga. Mga kabombo, standby kamo dira kami dugang pikikita mga talakayan na padulungan to nato nga bombo correspondent sa Japan, no? Kaupod sa kay Sir Josel Palma, no? Kung na bombo samurai correspondent. Ibalon din natin kung ano ng ilang mga preparasyon sa Pungso Japan, no? Nanungod sa pamahog man ni Omicron variant. Pero antes na magata ko rin sa planik mga importante nga mga pahanumdom. Standby. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Arlene Ruiz, taga Kalong-Kalong Zone 1, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo, kay ang radyo ko bala nakalansa lang sa isa ka estasyon. Hindi ko kapamati sa iban nga estasyon, kag kung gusto ko yung magpamati sa iban, hindi ko kapamati, nakalansang lang sa isa ka estasyon. Alin to sa DYHB, nga ginatag sa akon, tigin pabayluan ko na lang di kayo na nag-promo nga mo na, para makapamati ko sang iban. Ang 3,000 pesos, ibakal ko sang may maintenance ko nga bulong, tapos siyempre bakal bugas ang sobra, ipang birthday ko kay birthday ko. Oo, sobra gid. Ako niya ba, naga-driver lang niya, ako ya sa sulod ng sambalay. Basta radyo, bumbo. Number 1 ang bumbo radyo. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin,
taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan, sa ulugon nga puno sang kalibit. Time check, 41 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang aga. So this time mga kabombo, padulungan na naton nga Bombo Samurai correspondent sa kay Sir Josel Palma. No? So aton manhibaloon ng ilan nga preparasyon kagang pagbantay sang pungsod Japan nanungod sa posible nga pagsuloda sang Omicron variant. So mga kabombo, sa piyang kalinya si Bombo Samurai correspondent live sa pungsod Japan with Sir Josel Palma. Sir Josel, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupod mo subong si Bombo Andrew. Good morning, Bombo Andrew. Kag sa tanan niya tagpalamati sang Bombo dira sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental maayong aga. Minus 1 degree Celsius diri ang aton nga temperatura subong sa oras nga alas 6:44 sa aga, Bombo Andrew. Okay, so mga 1 hour advance kamo dira, sir. Pero sir, daw grabe man ang winter dira sa Bong. Matugnaw. Pero Sir Josel, biskan ano dira katugnaw pero ara gyapon ng kainit when comes sa COVID-19 pandemic, no? So ang balantayan dira Sir Josel sa pungsod Japan, no? So far tiduay pa man ni case ang Omicron dira sa pungsod Japan. Pero ang Japanese government, Sir Josel, may preparations na para dira. Si Prime Minister Fumio Kishida nagpahayag kahapon nga iya iga-extend ang hugot nga restrictions sa foreign nationals nga hindi makasulod diri sa Japan nga ini magalab-o tubtob sa una nga bahin sang Enero sa sunod nga tuig. Depende sa sitwasyon kag ini pwede pa nga palawigon bangod sa paglapnag sang Omicron variant of coronavirus. Sa subong mayara na nga total nga 65 cases of confirmed infected sang Omicron variant matapos nga kahapon nga adlaw sang Sabado mayara nga 15 ka bag-o nga infected sang Omicron variant ang gin-confirmed. Ang Japan Health Ministry naghambal nga 13 ka tawo nga mga lamharon ang panuigon tubtob 60 anyos ang nag-abot sa Haneda kag Narita airports nagikan sa luwasang pungsod between Sunday and Wednesday ang na-infect. Ini sila nag-abot halin sa United States, Kenya, Zambia, Malawi, Nigeria, Tunisia kag Britain. Ang ini sila na-tested positive sa airports quarantine stations kag sa hotels nga kung sa diin sila ginpaidalom sa quarantine. Gin-confirmed man sang official nga 3 diri ang vaccinated. 2 ang unvaccinated, kag 8 ang wala pa mabalaan kung vaccinated o kung hindi. Kag ang 2 nga reported cases, ang halin naman iya sa Okinawa, Bombo Andrew. Okay, sir. Angot sini ang mga non-resident foreigners ang ginban nga makasulod sa pungsod umpisa November 30. No, tubtob tani ini sa December 31, no, kay temporary ini temporary closure lang ini sang aton nga mga borders. Apang bangod sining nagaduga nga pagsaka sang infected Omicron variant, ini ginapahayag kahapon nga iga-extend tubtob sa sunod nga bulan, Bombo Andrew. Okay, sir. Samtang ang mga returning Japanese nationals and foreign residents halin sa mga pungsod nga may confirmed cases ang Omicron ang gina-required nga i-quarantine sa government-designated facilities upon their arrival. Ang mga returning Japanese nationals kag foreign residents gina-require nga mag-isolate sa sulod sang 14 dias regardless kung ini sila fully vaccinated. Ang mga travelers naman nga nakabiyahe sa Angola, ang iga paidalom sa 10 days quarantine sa government designated facilities
kag ang nagika naman iya sa Britain, Israel, Italy kag the Netherlands ang iga pa idalom sa anom kaadlaw nga isolation kag samtang ang nagika naman iya sa Australia, Austria, Belgium, Ontario, Czech Republic, Denmark, France kag Germany kag Hong Kong ang iga pa idalom sa 3 kaadlaw nga kwarantina Bombo Andro. Kag ang hugot niya pagpatuman man sang health protocols naton diri ang ginahingyo man sang aton nga gobyerno Bombo Andro. Oh, okay. Pero Sir Josel, no, may mga medyo nadagali, no? Do may ara nagaling threat gidra Sir Josel. But subong ti winter pagid ni ang situation dira ti tama gid katugnaw Sir Josel. Yes, Bombo Andro, no. So amoy na Bombo Andro kay subong winter diri malamig ang panahon. So gin-project man sang aton nga gobyerno nga base magsaka liwat, no, magtaas liwat ang cases ang aton nga COVID-19. So that is why nga ginahigpitan man sang aton nga Prime Minister ang pagdugang sang mga aton nga health facilities, no, ng mga bed capacities kag ang iban nga mga nagdugang sang mga quarantine designated facilities para nga ma-accommodate ang aton nga mga infected kaya cases, no, ang aton nga mga pasyente Bombo Andrew, no. So subong kay ba mo sa mga nagligad nga duha naton ka Prime Minister daw nagnubo ang ila bala Bombo Andrew nga ni gani nga trust rating kay bangod sa mahina nga response sa COVID-19. That is why ang aton nga bag-ong Prime Minister subong si Fumio Kishida bali gin-focus igid ini nga higpitan ang mga restrictions kag naga-suporta gid ang mga residente sa iya subong Bombo Andrew. Okay, sige. Pero Sir Josel, no, subong at least importante okay ka mo dira. Yes, okay man bali at least padayon man kita nga nagasunod sang aton nga mga health COVID-19 protocols, no. So padayon man gyapon pero ang hindi lang naton dirigid malikawan naman ang social distancing Bombo Andrew, no. Kay padayon man gyapon even sa mga transportation, sa mga trains, so siksikan man tagyapon pero at least nagasunod man kita sang pagsuksok sang aton nga mga mask, paghugas sang mga kamot kag paggamit sang mga hand sanitizers Bombo Andrew. Okay, sige. With this Sir Josel, good morning dira kag salamat gid and have a blessed Sunday Sir Josel. Maayong aga man sa tanan kag padayon ng kamo sa pagpamati sang aton madala nga balita dira. Direkta gikan diri sa Japan para sa pambansang radyo ng Pilipinas. International Samurai Correspondent Josel Palma, Basta Radio, Bombo. Madamong salamat sa aton nga Bombo Samurai Correspondent live and direct dito sa Pungso Japan kay Sir Josel Palma. Sir Josel no, tingali pa niya sa una no. The Samurai Correspondent. Hindi na kilala Sir Josel, no. Kaya for how many years naman sa Japan and subong na astang subong ning mga tinuig noon abtanan sila sang pandemic no na-experiensyahan nilang tong pandemya kag subong tiamo na ni ang lakat sang panggobyerno dito sa Pungso Japan. May mga kanya-kanya nis lang nga mga pananawan man when comes sa COVID response ang Japanese government. Natuhoy man sa sininga panibago naman nga variant. So mga kabombono, before kita magbulagay sa atong mga kauturan dira nga nagabantay karon, no, o kung nagahulat sang Santos nga misa, karon sa aga mga alas 9, no, ang Santos nga misa, no, aton na niliwat pag-aupdan na kay may mga pila lang kita nga mga slight changes aton nga mga schedules, no, sa aton nga mga oras, no, mga kabomboy, hindi ka mo magkalipat karon ang Santos nga misa, live man gyapon dito sa Our Lady of Candles Parish karon mga alas 9, no, sa takna sang aga.
So mga kabombo, doon ginakulapos kita sang tiyempo, drilangin man kita kutob sa tangopla tutunan na Bombo Report sa first edition. Batayin niyo pagkinangdugan pag mga balita, ngayon pagadulong sa inyo sang Bombo Radyo Bacolod. Ini ang inyong angkorman si Bombo Franz Sandro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo